Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinuban. Huwag nailain pa. Lami aoy. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM. Radyo Hinuban. Hello, may aga abyan. Welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Karon sa aton nga pagtuon sa pulong sa Ginoo diri sa Filipos kapitulo 3, bersikulo 18 kag 19. Aton mabasa diri ang nahanungod sa mga sayop nga mga manunudlo sang kaluwasan, kasulatan kag bisan pa sa pagkabuhi subong nga Kristohanon. Nagahambal ang balaan kasulatan nanungod sa ginahimo kag sang kabuhi sa sini nga mga false teachers. Now in this passage, particularly specifically sa mga Judaizers, kag naintra na dira abyan ang mga false teachers bisan pa sa aton nga panahon karon. Diri sa verse 18 akon nga basahon, kay madamo ang nagakabuhi subong mga kaaway sang krus ni Kristo. Nga nahanungod sa ila, nagsugid ako sa inyo sing masunson kag karon nagasugid sa inyo nga bisan may mga luha. Ang ila katapusan amo ang kalaglagan, ang ila Dios amo ang tiyan, kag ang ila himaya yara sa ila kauluyan, nga nagatinguha sa mga butang nga butanon. Kabay ang aton Ginoo magapakamaayos sa sining mga bersikulo kag aton pagbasahon later sa aton nga pagtuon sa sining bahin sa balaan kasulatan. Aton na natun-an nga ining mga proud people, amo ini sila ang mga Judaizers sa panahon nga ginsulat ini ni Apostol Pablo. Amo ini sila ang mga false teachers. Amo ini sila ang mga false preachers. Mga tao nga kuno abi nagatudlo sang mayang balita, sang pulong sa Ginoo, sang kaluwasan. Pero sila mismo wala nakahangop nanungod sang husto nga pagtulunan nanungod sa mayang balita kag sang kaluwasan, nanungod sang espirituhanon Kristohanon nga pagpangabuhi. So masiling naton sila nagapangahas, sila mga bugalon, nagpahito sila sa ila kaugalingon nga mga pagtulunan nga daw maayo sa pagpamati kag panglantaw sa mga tao nga wala sang ihibalo, gali kay padulungan ini nga mga pagtulunan sa kalaglagan. Siling sang Filipos kapitulo 3 bersikulo 18, sila mga kaaway sang krus ni Kristo. Nga ang ginhimo sila nga mga kaaway o ang pagtanaw sa ila ni Apostol Pablo mga kaaway sang krus ni Kristo. Inang krus ni Kristo, isa ini ka bahin sa paggamit sa mga ekspresyon diri sa English language nga gingamit bala ang isa ka bahin sa pagtudlo sang bugos o dako nga kamatuoran. For example, ining hambal bala nga dito sa Negros
ginapala kag ginapiko ang kwarta. Nagasiling ang iban, tinikal naman na ginapala kag ginapiko ang kwarta. Ang buot silingon sina, isa na siya ka idiomatic expression nga para makakwarta ang isa ka tao, kinanglan siya magamit sang piko o kung magamit siya sang pala. For example, pag kanal, paghimo sang buho, no? Hindi na sila nga literal nga gamito nimo ang pala kag piko nga tipuno nimo ang sinsilyo. Magtrabaho ka, anay. So, amoy na ang ginatawag naton mga grammatical expression, idiomatic expression. Ining cross, amo ni ang lugar sa diin si Ginoong Hesus ginlansang kag nga siya nagpakamatay. Kaya ang iya kamatayon, amo man to ang bulong, ang solusyon sa problema naton nga mga tao, nga amo ang sala. Ang sala, ang silot sina kamatayon. Busa si Ginoong Hesus subong nga siya nag-angkon sang imo bahin kag akon nga bahin. Siya ang nagtalos, ang nagtubo sa aton. Siya nagpanginmatay dito sa cross. So, nahangpan na sang mga Kristohanon kung ano ang kaulugan sina ang cross ni Kristo. Dira, ang iya kamatayon, ang iya pagpaubos, ang iya intensyon, voluntaryo nga siya nagpakamatay. Ang iya kamatayon, amo ang solusyon sa ang aton problema. So, amo na ang cross ni Kristo na intra na datanan ang pagtulunan na nungod sa maayong balita. Pero ini mga false teachers, nagatudlo sila sang mga doktrina nga supa sa mga ginatudlo dira sa cross ni Kristo. Nanungod sang incarnation, pagpakatao ni Ginoong Hesus. Nanungod sa iya sinless life, nga wala gid siya sang sala. Nagatudlo diri nanungod sang sufficiency sang iya kamatayon dito sa cross sa Kalbaryo. Nagatudlo man ina nanungod sang victory sang iya kadaugan batok sa sala sa kay Satanas kabisan pa sa makasasala nga kinaya. Dira na nag-isa sinang phrase nga the cross of Christ. Kag ginasupak ini sa mga false teachers. They are the enemies of the cross. Philippians 3:18. Tungod kay hindi man sila magtuo sa kay Kristo Jesus, kag ang sufficiency sang iya sakripisyo sa iya kamatayon kag pagkabanhaw, ang ila padulngan o kon ang ila katapusan, amo ini ang kalaglagan. Kag naghambal diri sa aton si Apostol Pablo, ang ila katapusan amo ang kalaglagan, ang ila Dios amo ang tiyan, kang ila himaya yara sa ila kahuluyan nga nagatinguha sa mga butang nga dutanon. So mga false teachers, ang ila gin hatagan sang priority, no? Sunod diri ang ila tiyan, materialistic, physical ang ila mga handom kag tinguha sa ila nga pag kuno abi pag-alagad sa Ginoo. Nga nagatinguha sa mga butang nga dutanon para lang diri sa kabuhi sa kalibutan. Kag ang ila nga ginapabugal ang ila glory ara sa ila kawayanan. Recently, nagtanaw ako nanungod sang pagwali sa maayong balita dito sa Africa. Dira sa YouTube. Isa sa mga manugwali nga makahuluya gid. Ang iya ginahimo, ginapaliguan niya ang mga babae dito sa stage.
sa tupad sang pulpito may asistansya. Kagkabastos kaayo. Kawianan para sa iya, pero amo na iya ang iya nga ginapabugal, ang iya himaya. His way of teaching cleansing from sin. Pero ang ginahimo niya may be classified also as sin and lustful desires and actuations. Ang ila kawianan, amo pa na ang ila nga ginapabugal. Nagdugang si Apostol Pedro sa 2 Peter chapter 2. There is versikulo 10. Kaglabi na gid ang mga nagasunod sa unod sa kailigbon sang kadagtaan, kag nagatamay sang pagbulutan, mga makahas kag mabuot-buoton, wala sing sila nagakurog sa pagpasipala sa halangdon, sa bagay nga ang mga manugtunda makusog pa kag gamhanan, wala magdala sing mapasipalahon nga pagukom batok sa ila sa tubangan sa Ginoo. Apang ini sila subong sang mga sapat nga walay buot, mga tinuga sang kinaugalit, na tao nga dakpon kag patyon, nga nagapasipala sa mga butang nga wala nila mahibaloy, laglagon sa amuman nga panglaglag kaupon nila, nga nagaantos sang kalainan subong nga balos sang ila kalain. Sila nagakabig nga kalipay isang adlawon nga pagpatuyang. Sila mga dagta kag mga kasawayan nga nagapatuyang sa ila limbong, samtang sila nagasinalo-salo upod sa inyo. Sila may mga mata nga napunan sang pagpanglahi, lustful eyes, nga hindi mabusog sa sala. Sila nagahaylo sa mga kalag nga mahuyang. May mga tagipusoon sila nga nasagad sa paghamkon, mga anak nga pinakamalaon. Sa ila pagbiya sang matarong, nagapadayon diri si Pedro sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 versikulo 15. Amoy ni ang paglaragway ni Pedro nanungod sining bugalon nga mga false teachers. Sa ila pagbiya sang matarong nga dalanon, nagtalang sila. Nagsunod sila sang dalanon ni Balaam nga anak ni Beor, nga nagigugma sang suhol sang malain nga buhat. Apang ginpadlong siya bangod sang iya paglapas. Ang asno nga apa naghambal sa tingog sang tao, kag nagpugong sang kabuangon sang manalagna. Ini sila mga tuburan nga walay tubig, kag mga alupuok nga ginapalid sang unos, sa ila natigana ang kangitong-ngito sang kadudulman, kay sa nagamit lang sing mabaskog nga mga pagpabugal sang kabuangon, ginahaylo nila paagi sa maulagon nga mga kailigbon sang unod, ang mga halos lamang makapalagyo sa mga nagakabuhi sa sayo. Sila nagatugan sa ila sing kailwayan, apang sila sa ila mga ulipon, sila ila mga ulipon gani sang kadudulman kag kaduluntan. Kay ang tao ulipon sang bisan ano nga nagadaog sa iya. Kay kung sa tapos nga nakapalagyo sila sang mga kadagtaan sang kalibutan paagi sa pagkilala sang aton Ginoo kag manluluwas nga si Jesu-Kristo, masawid sila liwat sa ila kag madaog ang ilang naulihing kahimtangan, mangin malain pa sang sanauna. Kay maayo pa sa ila kuntani nga wala makahibalo sang dalanon sang pagkamatarong sang sa tapos na nakakilala sini
magtalikod sa balaan nga sugo nga gintugyan sa ila. Nanabo sa ila suno sa matuod nga hulubaton, ang ido nagabalik sa iya kaugalingon nga suka, kag ang nayon naugasan lamang sa pagtubog sa lunang. So amoy ni abyan ang mga false teachers nga nangin kaaway sa mga Kristohanon dito sa Pilipos, kag bisan pa sa pag-alagad ni Apostol Pablo. Sa sunod nga kay giyunan abyan aton tun-an ang nanungod sang isa ka tawo nga sang una nagtuo sa mga false teachings, pero kay nakasugata naman sa kay Kristo Jesus, naangko niya ang kapawa, naangko niya ang kamatuoran, naghatag sa iya sang matutuod nga kailwayan, kag nangin alagad siya sang Ginoo. Ako nagahambal nanungod sa kay Apostol Pablo. Aton tun-an ang iya kabuhi kag iya kaluwasan dira sa Pilipos Kapitulo 3. Magapangamuyo kita. Diyos nga balahan, madamo gid nga salamat sa imo nga pagtudlo sa amon sa sini nga mga kamatuoran. Salamat man sang kaluwasan kag kasiguruhan nga naangko namon dira sa imo bugtong anak si Ginoong Hesus, kay siya man amo ang nagbayad sang amon nga kaluwasan. Pakamayuwa o Diyos ang pagtrabaho, ang pagpangita sang trabaho sang iba namon nga mga manog palamati sa sini nga programa, kag ang iban sa ilang negosyo, ang iban sa ilang mga pagpananom-tanom kag pag-atipan sa mga hayop nga nangin sources sa ilang financial income. Ini nga mga butang amon ginasalig sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So hasta lang kita diri, Nairel. Salamat gid sa pag-replay. Diyan sa kang brother David Diado, good morning. Grace Iliher, salamat sa inyong pagtanaw. And then brother Royal Bisana, salamat sa inyong pamalandong upod sa akon sa siningabahin sa balaan kasulatan. Ang Diyos man magapakamaayo sa inyong tanan. Love is known, no greater love. Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinuban. Why nailain pa? Lami aoy. Wishing